Sa number 5, pinagi sa bala baylo bugas nga programa sang PNP, isa ka 800 pounds ka vintage bomb ang ginsungka sa mga opisyal sa Barangay Patag sa Silay City. Kaina, gindetonate ang mga bomba para hindi na makapanghalit pa sa iban. Yaring report. Humalin sa gilunsar sang PNP Provincial Mobile Group ang bala baylo bugas nga programa. Kadamo na sa mga pumuluyo nga nag-surrender sa ilang mga pusil kag bomba. Sa Barangay Patag, isa ka World War II aerial bomb ang ginsungka sa mga opisyal sang barangay. Suno kay punong barangay Nonilon Bangwanga, nagapasalamat siya kay kung hindi masungka ang bomba sa mga opisyal sa barangay, mahimo nga magadala ini sang dako nga halit sa ilang lugar. Nga bulig kay damo ng armas ang na-surrender namon da. Kag mga vintage bomb nakaano pag vintage bomb na tika daw kadikado na ya kay kuan lang na ya modugin obralan na sang tawo mo. Kaina, gin-schedule ang pag-detonate sang bomba sa barangay Ginpalupok. Mga opisyal sa barangay kag LGU sang Silay, Police, Army kag Explosive Ordnance Disposal and K9 ang nagsaka sa sitio Sibato sa Ginpalupok. Mabudlay ang pagtransport sang bomba ka 800 pounds kag dapat ginahalungan. Kinahanglan nga sa layo nga area kuno dalon ining bomba. Kaya once ma-dispose siya, hindi mo siya matansyar kung ano ka layo ang iya sini nga pag sigabong basi may mga debris. So dapat amo na ginamba nila nga medyo malayo-layo dapat kung sa diin may mga tawo. So amo ni ginasaka diri ni bukid sa Silay sa Ginpalupok para layo sa mga matawo nga lugar. Kilometro man ang naktanay para malabot ang ginpili nga site sang EOD. Pag abot sa lugar, may madalom na nga buo nga nakutkot. Gitagaan sang safety instructions ang katapos ang EOD kag PMG. Nawalan tao doon. Wala na rin tao dyan sa kan. Dito, ang withdrawal lahat doon. Ang mga sibilyan ginpapalayo sa site. Matapos ang halos isa ka oras nga preparasyon kag na-clear na ang area, ginpalupok ang bomba. Nagtayog ang amon gintindugan sa paglupok sa bomba. Pagbalik sa lugar, may mga bato nga nag-inagsik. Ang buho nga gamay naglapad. Nagporma sang crater sa tunga. Sunod sa kay Major Gary Alan Resuma, Regional OIC sang EOD Region 6, ang mga bomba ang sarang makahalit sa tawo nga yara sa 300 meters nga radius sa ginlukpan sini. Kag babatsagan sang tawo nga yara sa sulod sang 500 meters nga radius. Na siya, it cost man siguro 300 meters circumference hasta kung open sa maximum 500 pwede yan malambot kung open. Gani importante nga gina-detonate ini sa mga lugar nga malayo sa mga pamalay. Nga purpose nga sa layo para ang kung damage para just in case nga mag-explosion para sini ang tao wala ta sa may madamage and property. So ginapili na ton sa mga remote area. Ang tanan nga mga bomba nga ginasungka sa gobyerno ang gina-detonate antes pa makapanghalit sa iban.